Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:04. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Desyembre 12, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, sa una kita sa mga balita lokal. Pagbiyahe sa mga LSI pabalik sa Bacolod City, ginadulian umpisa Desyembre 21 tubtob Enero 3. 50 ka mga negosyante sa palupok sa syudad nag-apply na sa pagkuha sang permit. Sa balita national, mga eksperto nagpaandam sa nagkasaka nga COVID-19 cases sa NCR. DOT Chief ginadusong palarehas nga requirements sa mga tourist destination sa Pilipinas. Sa balita international, US FDA ginaprubahan na ang pag-usasang Pfizer nga bakuna. Sa sports balita, anay PBA Cager Meneses nag-positibo sa COVID-19. Kag sa showbiz balita, Luis Manzano kag Jesse Menjola engaged na. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:11 kakaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Aprobado na sang Regional ITF ang pangabaing moratorium sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod para sa mga locally stranded individuals sa kon LSI. Ginpahayag ni City Councilor Cindy Rojas, ang chairwoman sang Committee on Returning Residents. Ilan na nga nabaton ang kopya sang desisyon nga ginpagwa sang RAATF nga nagapabor sa mga lihok. Sunod sa konsehal, base sa Resolution number 95 sang RIATF, ang suspensyon sa pagbiyahe sa mga LSI padulong Bacolod ang mag-umpisa sa palabuton nga Desyembre 21 tubtob Enero 3 sa masunod nga bulan. Dugang pasini nga iya ginapaabot ang posibilidad nga pag dinaguso sa mga LSI nga luyag magpuli sa syudad antes pa man ang gintalanang moratorium. Gani plano man sini nga makig-angot sa mga airline companies para sa pagpatigayon sa special trip. Sa naibaluan nga ang moratorium sa LSI nga inisyatibo sang syudad ang nagatuyo nga matagan man sang bakasyon o kon pahuway ang mga medical frontliners nga nagserbisyo sa Bacolod doon sa sulod sang siyam ka bulan. Moratorium sa LSI, December 21 to January 3 ang ara sa mga quarantine facilities study well-deserved break kay syempre alin sang May nga duty wala pa gid siya do nakapahuway. Nabatean si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Samtang 50 na ka mga vendors ang nagsumeter sa ilang aplikasyon na good makapangayo sang permit sa tuyo nga makabaligya sang palupok diri sa mga syudad sa Bacolod karon nga holiday season. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahag ng Executive Assistant Ernesto Pineda, pwede na makabaligya ang mga vendors sa tiyon nga makakuha na sila sang National Permit to Retail. Kag isunod na lamang ang special permit nga sarang makuha sa gobyerno sa lokal nga panguluhan sa Bacolod. Ang firecracker zone sa syudad ang sa gihapon ipahamtang sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area. Una na nga nagpabutsyag si Mayor Bing Lunadia nga nagapabor ini sa pagbaligya sang palupok. Sana ka mga vendors nga nag-apply na para sa pagbaligya sa retail sa firecrackers on Tyrus next. Pagkalapat sa Region 6 no nga Civil Security Unit RCEC, pwede na makagawad sila sa national permit nila to retail. Nabatyan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Samtang patay ang isa ka food delivery rider matapos nga naaksidente sa nagluntad no sa Maydalan Araneta, Barangay Tangub, syudad sa Bacolod subong nga hapon na Sabado. Ang biktima ang kilala nga si Rene Caceres, 54 anyos, residente sang Ramaylo Village, Barangay Tangub, syudad sa Bacolod. Kag pila pa lamang kadlaw sa iyang trabaho. Sulod kay Police Station 8 Traffic Investigator Police Staff Sergeant Celestino Aroliado, nag-overtake sa tunga sang motorsiklo kag auto si Caceres kag nabunggo sa goma sang auto. Natumbang biktima hapang wala naman sang naagom nga pila sa lawas. Gindala sa South Bacolod General Hospital si Caceres para sa pagbulong. Apang gindeklarar nga patay sang doktor matapos ginpahayag nga ini ang cardiac arrest.
ang mga salakyan nga padulong sa parehas ka direksyon sang natabo ang aksidente. Ang driver sang auto wala pa ginhingadlan sa kapulisan. Apang ginkompirmar ni Arellado nga yara na ini sa kustodiya sang Police Station number 8. Sa dugang pang balita lokal, una nga prioridad sang Senado ang COVID-19 vaccination program sa tuig 2021. Sa pagbisita ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri sa syudad sa Bacolod subong adlaw, iyagin pahayag nga naghisugot ang Senado kag Kamara nga magpain sang 82.5 bilyon pesos para gastuhon sa pagbakal sang transportasyon kag pagbakuna sa 25 milyones ka mga tawo sa masunod nga tuig. Nagapati si Zubiri nga ang pagbakuna kontra COVID-19 amo lamang ang makapabalik bangon sa ekonomiya kag normal nga sitwasyon sa Pilipinas. Ganhemplo sang senador ang pungsod Malaysia kag Indonesia nga sa karon nagahulat na lamang sang delivery sang COVID-19 vaccine. So the only thing that we can do is pray for a vaccination program. That is the number one priority of your Senate today. That is why in this budget, nagbuliganay kami sa House of Representatives kay Speaker Velasco. Nabatian si Senador Juan Miguel Zubiri. Sa katapusan nga balita lokal, may persons of interest ng kapulisan sa mga syudad sa Kabangkalan may angon sa pagpatay kay Leo Porras, 30 anyos, residente sang Barangay Hilamunan, syudad sang Kabangkalan na kagabi. Sunod kay Police Lieutenant Jomel Salaran, Deputy Chief of Police sang Kabangkalan City PNP, nagapadayon pang ilahanay sa pag-usisa sa ngalan kag lugar sang mga suspect nga nalakip na sila pag-usisa sa motibo sa pagpatay. Ginkompirmar ni Salazar nga si Porras ang isa ka drug surrenderer kag voluntaryo nga nag-surrender sadtong 2016 upod man ang iyang asawa. Biyernes ng gabi samtang ginadipara ni Porras ang howling sa mga stock sa Dalan Rizal Barangay 9. Ini siyang ginpalapitan sang duha ka wala makilala nga mga suspect kag ginluthang sang makalima ka beses gamit ang kalibre 45 nga armas luthang nga gintunaan sang iya kamatayon. Wala pa kita sang nga motive of this moment. We cannot yet divulge any information as of the motive and the persons of interest. It might jeopardize our investigation. So subong amo lang na mahambal ta sa kahanginan na ginaimbestigahan pa naton. Dawat yan ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan PNP Lieutenant Jomel Salarda. Aksyon Balita, Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:17 DTX, 500 capsule mga ka-aksyon na. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. And by the way, mabatian man kita pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph kag syempre sa aton sining YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. So this time, i-check natin ang comment section sa aton sining Facebook Live sa aton sining pagpangalagad karon nga Saturday night, no? Kag abi-abihon naton ang aton sining mga netizens kag listeners online. Good evening lang kay Mama Merly Dolido Magallanes. Good evening. I am here kuno sunod kay Ma'am Merly Dolido. Si Sir Alex Monteza, upod sa madugoon mo nga programa sa adlaw sang Sabado. Salamat, sir. And of course, si Ma'am Yvonne Bushel. Good evening, Action Dale. Dan sharing. Salamat, gid. Present man sa aton sining nga pagpangalagad karon nga Saturday evening si Rhea Jen Vellaspina de la Paz. Madamo gid nga salamat. And si Franklin Telogyo. Good evening, Action Dale. Monitor lang diri sa live on Facebook. Madamo gid nga salamat sa 42 no Facebook live viewers naton, and basi pwede niyo ma-share no ang aton sining mga public affairs program and Facebook live sang DYEZ para mas madamo nga tawo ang aton sining ma-educate kag mapahibalo sa mga balita nga nagakanabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental and sa bugos nga Pilipinas. Padayon lang sa pag-monitor, and kung may mga greetings, i-comment down lang sa aton sining Facebook live. Kay after sa mga balita national aton balikan ang aton sining Facebook live. And syempre
Okay, sige. Si Melvin Peñafiel, no, nga hingagaw, comment nila sa aton sininga Facebook Live. Madamo, gida, nga salamat. Standby mga ka-aksyon para sa mga balita national. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time ang kagaron sa detalye na sang balita national. Nagpahanda mga Octa Research sa nagasaka nga COVID-19 cases sa National Capital Region na kon NCR. Sunod kay UP Professor Guido David, membro sang Octa Research Team, nagasaka ang numero sang COVID-19 cases sa NCR sa unang bahin sang bulan sang Disyembre. Ginpathag ni David nga nagasaka ang rap production numbers sa NCR humalin sa 0.90 sang Disyembre 1, nagsaka ini sa 0.96 sang Disyembre 10. Mas mataas si kumpara sa 0.88 nagligad nga Nobyembre. Sunod sa grupo kung mataas ang rap production number, ini ang indikasyon nga nagalapta ang virus. Sabay naman sa DOH, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang ahensya ang padayon nga nagahatag sang pahanumdom sa publiko nga sundon ang minimum health standard. Samtang ginaduso naman ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga mangin palarehas o kon uniform ang mga travel protocol sa mga tourist destinations sa Pilipinas. Suno kay Puyat luyag sini nga mangin uniform ang travel protocols bangon ng kada destinasyon. Ang mayeras ang nagkalinlain nga polisiya. Ang gobyerno ang una nga ginhalugan ng requirement para sa domestic tourism sa tuyo nga makabangon ng industriya sang turismo. Lakip sa mga requirement among negative COVID-19 test result kag travel documents depende sa katuan nga lugar. Nagpanumdum si Puyat sa mga turista nga magpakigangot sa mga local government unit o kung i-check ang phone app sang DOT para sa requirements sang lugar nga katuan na. Sa karon nakip sa mga lugar nga nagbukas ang ila turismo amo ang Ilocos Sur, Ilocos Norte, Baguio City, Bohol, Boracay, Siargao, El Nido, kag Coron, Palawan. Sa katapusan nga balita national, gindakop sa otoridad ang Abu Sayyaf sub-leader nga wanted sa pagpatay sang barangay Kavitan kag pagsunog sa pila ka mga balay sa Basilan. Sa statement ginpahayag sang Philippine National Police,
Gain kilala ang suspect na si Hadi Faisal Abdul Karim nga nadakpan sa counter-terrorism operation sang PNP Intelligence Group kag PNP Special Action Force sa may barangay Matata ung Kayapukan na Basilan kinasang kagahon. Ang suspect ang subject sa duha ka separadong warrants of arrest kag primary suspect sa pagpatay kay Kapitan Nabero Sani sang 2014 kag pagsunog sa mga balay sa may barangay Bula kon Bulo-Bulo Sumisip Basilan sang 2004. Nakuha sa suspect ang 3 ka assault rifles, isa ka M203 grenade launcher kag mga bala. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International Sports sa Entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. And we are back online mga ka-aksyon na. So maraming nga salamat sa pag-stick diri sa aton sini nga pagpangalagad sa wala nga pagbuya sa aton sini nga Facebook Live. And balikan nato ang comment section sa aton sini nga Facebook Live, and present na si Anthony Jones, Havilio Seblano. Good evening Action Dale, monitor live from Barangay Inayawan, Banwas ang Kawayan. Maraming nga salamat sir. Si Ma'am Alison Acevedo, nagapanamyaw man sang Gunpiam Action Dale Sige. And ara naman si Rodeline Alvarez Bayabado, good evening, madamo gid nga salamat. Kag si Herminla Alyosa Gulane, good evening, monitor from San Pedro, Laguna. Madamo gid nga salamat sa mga naghingagaw, padalasang nila sining mga pagpanamyaw online. And sige, padayon lang nga comment down sa inyo sining mga greetings. By the way, sa mga local stranded individuals, sang gincheck ko diri ang San Pedro, Laguna, ang nakamonitor si Ma'am Herminia Alyosa Gulane. Nadumduman ko ang atong sining headline nga moratorium regarding sa local stranded individual. If you are a Bacolod non, halin sa ibang nga lugar diri sa Pilipinas, kag magapuli ka diri sa Bacolod City from December 21 to January 3, bawal, no? So dapat ahead sang sining nga petsa nakaplan na kamo sa inyo nga pagbiyahe pabalik diri sa may syudad kay may moratorium na sa LSI. But silingon, suspended ang biyahe sa mga petsa from December 21, 2020 to January 3, 2021. Ang purpose na maka-action na according sa Bacolod EOC, it's time para makahatag sang tion sa mga medical frontliners nga makapahuway sa sining mga period kag ma-rehabilitate ang aton sini mga facility, isolation facility, mga eskwelahan diri sa mga syudad sa Bacolod. So plan ahead at siguraan ang inyo sini nga mga biyahe pabalik diri sa mga syudad kag i-reschedule na ang inyo sini nga mga bookings, ang inyo sini nga flight para sigurado nga sini nga holiday diri kamo sa may syudad sang Bacolod. And nakatune naman si Haviliana Kaj. Haviliana Kaj, good evening Haviliana Alfonga family from KSA. Madamo gid nga salamat. Sige, standby na para sa mga balita international, sports kag entertainment.
Balita Evening Edition. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa Itali nasang Balita International. Naghatag nasang permiso ang US Food and Drug Administration o US FDA nga usaro ng Pfizer nga bakuna kontra COVID-19. Ang US FDA ang naghatag sa emergency use authorization na para sa bakuna nga gin-develop sang German partner nga BioNTech nga nagapakita nga 95% ang epektibo. Sunod sa FDA, ang bakunang pwede nga mahatag sa 16 anyos pasaka. Ang mga healthcare workers kag matigulang ang prioridad nga una mabakunahan sa unang round sang 2.9 million doses sa Estados Unidos. Ginalantaw man sang gobyerno sang US nga ang unang vaccination ang patigayunon sa masunod nga semana. Ang Canada ang ginapaabot nga magsugod man sa nasining vaccination program. Usar man ang Pfizer sa masunod nga semana. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, ginanunsyo sa nganay PBA catcher Vergel Meneses nga nag-positibo ini sa COVID-19. Kag iya ginalantaw nga iyan ako ang virus samtang nagatrabaho bilang alkalde sang Banwasang Bulacan sa Bulacan. Ginhimo sang 1995 PBA MVP ang ninganunsyo pagi sa isa ka video nga ginpost sa official Facebook page. Suno kay Meneses sa voluntaryo ini nga nagpaidalam sa RT-PCR test Pisara nga wala ini sang anuman nga sintomas nga ginabatsyag. Sa karon ang alkalde ang napaidalom sa self-isolation kag nagbando naman sa pila ka mga talatapan sila nga banwa nga magsira para sa disinfection. Nagpandam si Meneses sa iyang mga pumuluyo nga wala sang may ginapili nga edad ang COVID-19. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa ato naman nga showbiz balita, kumpirmado na nga engage ang television host nga si Luis Manzano kag actress nga si Jessie Mendiola matapos ang 4 ka tuig nga magkarelasyon. Si Manzano nag-edad sang 39 anyos samtang ang actress naman ang nag-edad sang 28 anyos. Una na nga nagpagawa sa social media ang gin-share ni Jessie nga nagapakita sang diamond engagement ring. Year 2017 sang nagpalayag si Luis nga handa nini nga magpakasal pero may mga handom pa si Jessie sa iya nga karera. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado Desyembre 12 tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Day Salazar. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.